May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subo mapadaan mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Bitaw nagpatag nagapatuman man sila sang towing and clamping sa Guasang Hall of Justice. Bangkay sa isa ka lalaki na sapuan sa baybayon sa Barangay Banago sa Bacolod. Anom ka mga JO ginausisa sang City Legal Office sa ginaligar korupsyon sa Bitaw. Mga jeepney operators sa kasuhan sa carnapping, naghinyo sang bulig sang Bacolod LGU. Kag sa good vibes, may mga moderno nga mga traffic lights nga gin-install sa Bacolod. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Malacanang nagklaro nga hindi matuod ang nagalapta nga impormasyon sa social media nga half-day lang ang trabaho sa Biyernes. Fake news. Ini ang pagkabig sa Malacanang sa ginapasapasahan nga Proclamation number 427 nga nagadeklarar nga ang Biyernes nga adlaw, Disyembre 22, mangin half a working day para matagaan ligwa ang mga Pinoy nga magkabiyahe pauli bangod ginapaabot nga magadinaguso ang mga salakyan nga magabiyahe. Ang Official Gazette of the Republic of the Philippines ang gilayo naman nga nagpaathag nga ang amo nga proclamation nga may pirma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang peke. Paandam nila sa publiko magkuha lamang sang impormasyon sa mga official government sources para hindi mabiktima sang fake news. Sa number 9, pagpasaka sa 10,000 pesos sa burial assistance nga ginahinyo sang alkalde sa Bacolod City, aprobado na sang konseho. Ginaprubahan na sang konseho sa Bacolod City ang hinyo ni Mayor Abby Benitez nga magtukod sang kasugtanan upod sa 4 ka mga tagdumalahan sang funeral houses agud nga mapasanyog ang paghatag sang burial assistance sa mga indigents. Kasubong sang Bacolod Comprehensive Healthcare Program kung backchip, luyag sang alkalde mapahagan-hagan ang kabudlayan sa mga pamilya nga nalisdan. Halin sa 7,000 pesos, pasakaan man sa syudad ang ginahatag nga burial assistance sa 10,000 pesos. Sa 2024, ginapabot kay ini ang mapatuman na. Bukas naman ang syudad sa dugang nga mga funeral houses galuyag man mangin kabahin sang amo nga programa. Sa number 8, anom ka mga job order workers ang ginausisa karon angot sa alegasyon sang korupsyon sa Bitaw. Sa ginsubmit nga initial findings sang City Legal Office, may anom ka mga job order workers ang ila pa karon padayon nga ginausisa angot sa kahilabtanan sa pag-cancel sa mga citation tickets nga gin-issue sa Bacolod Traffic Authority Office. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ang alkalde lamang ang authorized nga mag-cancel sa citation tickets. Sa mga na-review nila nga mga citation tickets, 7 ang napatod nga ginpang-cancel. Dugang paniti nga ila papadalman ang pagpangusisa, bisan pa pila sa anom ka mga JO ang naghalina sa trabaho. Ang City Legal Office ang ginmanduan ni Mayor Albi Benitez nga mangusisa matapos ginihinyo sang konseho nga maimbestigahan ang reklamo angot sa korupsyon sa Bitaw. Kaya iba ito, nag-resign to mo. Kapag turnover, nag-resign sila. Si Rona. No, temo to na tani ka kung nagsa-resign, ipabalik tani namon to na i-segregate niya gini ang ticket. Kaya igaan niya kami sa Mary. Kung criminally, pwede malagas. Kung may criminal violation, kung sila naging pang ano nila to na may bilang mag-drop in corruption, kung siya na kung pang ano nila ang mga ticket na pang cancel yan na kung valid ang apprehension. Sa number 7, isa ka mangunguma patay sa pagpaniro sa Banwasan Don Salvador Benedicto. Patay ang mangunguma nga si Felix Cabugwas, 62 anyos matapos gintiro sang iya nga kaupod man lang sa inom nga si Esmeraldo Hilongos, 58 anyos sa Purok Mahugani, Barangay Bagong Silang, Banwasan Don Salvador Benedicto, Martes ang gabi.
Sunod sa kay Police Major Ray Tolosa Jr., hepe sa DSB-PNP upod inom ang biktima kagang sospek kagang iba nila nga mga abyan, hinali na lang sila naglalisay. Sunod kay Tolosa, nagpauli si Hilongos kag nagkuha sa pusil kag gintiro sa makapila ka beses sa biktima gamit ang caliber .45 pistol. Naigo ang biktima sa abaga kag gidala pa sa ospital pero napatay. Sa hot pursuit operation sa kapulisan, kaupod ang 79th Infantry Battalion sa Philippine Army, gilingon nga naaresto ang suspect kag nakuha sa iyang nga pusil. Detained si Hilongos sa DSB-PNP kag ipasakaan sa kaso nga murder. Sa number 6, bangkay sang lalaki na sapwan sa baybayon sa Banago sa Bacolod, kainas ang aga. Wala pa sa gihapon makilala ng bangkay sang lalaki nga nasapwan nagautaw-utaw sa baybayon mga 400 metros gikan sa takas sang Purok Bayanihan, Barangay Banago, kainas ang aga. Suno kay punong barangay Baldo Benjamin, mga mangingisda ang nakakita sa bangkay. Posible nga residente sang iban nga barangay ang amo nga persona bangod wala may nakakilala sa iya sa Barangay Banago. Ang biktima ang nagasuksok sang itom nga t-shirt kag pajama. Laba ang buhok, ginabulubanta nagaedad 30 anyos kag 5'5 ang height. Wala pa sa advanced state of decomposition ang bangkay. Ginapanawagan sa punong barangay ang kung sino man nga may missing nga himata nga magpatulong sa Police Station 3. Sa number 5, presyo sa baboy sa auction market ang nagbarato. Pero presyo sini sa merkado padayon nga mahal. Gikan sa 205 pesos ang kilo sang live weight sang baboy karon nadagdag ini sa 180 pesos ang kilo. Patag ni Dr. Placida Lemana, ang provincial veterinarian, wala tigayon na nakapadala sang baboy sa gwa sa probinsya bangod nga nag-expire na ang recognition of active surveillance sang Sipalay kasubong man sang Lacay-Lota City. Nag-expire man ang certificate of free status sang commercial farms, rason nga madamo ang supply gani nagdubo ang presyo sang live weight pero nagapabilin nga mahal ang presyo sa merkado. Sa mga baligyaan sa Bacolod sunod sa Kailimana, 350 tub 360 pesos ang kilo sa halos kalabanan pero may nagabaligya sang tub 370 ang kilo. Patag ni Lemana, ang pagmahal sa presyo sa merkado tugas sang law of supply and demand dala sang selebrasyon sa Pasko. Sa number 4, mga ospital sa probinsya na paidalom karon sa Code White. Sumugod Disyembre 20, ginsaka sa Code White ang mga ospital sa probinsya kag ini ang tubtub sa Enero 4 sa Marisol nga tuig. Ini sa pagpasiguro nga may sufisyente nga supplies kasubong man nagakaigo nga pagpanghanda ang tanan nga mga ospital sa Yuletide season. Sunod kay Dr. Mary Ann Maestral, wala labot sa firecracker injuries, ginahandaan man nila ang medical cases nga ilan namutikan nagasman. Kabahin sa mga kaso nga ilan nasugata karon amo ang myocardial infarction o kunang heart attack nga mahimo dala sang tuman nga kan-anay. May paandaman sa mga asthmatic o kun may hapo, labi na kun may mga palupok. Mas maayo nga nakamask kag maglikaw sa aso. Karon nga may pagsaka man sa influenza-like illnesses, mas maayo nga tipon-tipon sa well-ventilated areas. Ang pneumonia, isa sa maid-id man nila nga ginamonitor. Wala man nagauntat sila sa pahanumdom nga magkaon in moderation. Mas maayo kung ang ginahanda may utan kag prutas. We work together as a system. So pag nagutok sa pihak, we can pull the patient and transfer to another facility. Anong mga cases na we watch out for, Doc? Ang cases naton sa in the past few years, we noticed na jutay na ang firecrackers natin casually, which is a very good development. But ang problema naton gid after the new year, especially number one, asthma. Ang tanan na asthmahon because of the firecrackers, mabatsyag gid. Also, nag-start na subong kadamo sang MI and stroke. Na batyaganin ni namon subong ka MICU namon punuan permi, and cases are usually myocardial infarction and stroke.
Sa number 3, ginpasalig sa Sugar Regulatory Administration ang mga sugar farmers nga wala sa may matabo nga importation sang kalamay. Ginatunan man sa karon sa gobyerno ang pagbakal direkta sa mga sugar farmers sang kalamay para mapasaka ang presyo sini. Sunod sa kay Paul Ascona, ang SRA Administrator, nagasigi pa ang galing karon gali tubtub matapos iniamo pa ang paghibalo sang total production lakip na ang demand. Pero sa karon may buffer kag may nagakaigong supply sang kalamay pero may pagdubo sa demand, gani di na kinahanglan pa ang pag-import sang kalamay. Dugang pa niya, ang sadto gipatuman nga pag-import sang kalamay ang nabase man sa figures. Gisiling ni Ascona nga nakahibalo ang presidente bang sa sitwasyon sa karon. Seryoso nga ginatun-an sa gobyerno ang direkta nga pagbakal karon sa kalamay gikan sa sugar farmers sa mas mataas nga presyo kag direkta man nga pagbaligya sini sa konsumidor. Tuyo sa amo nga tikang nga mapasaka ang presyo sa kalamay nga yara karon sa 2,500 pesos kada sako. May pondo ang gobyerno nga magamit para sa amo nga plano sunod sa SRA Administrator. Ginalauman sa mga sugar farmers nga kuntani ang presyohan ay mangin 3,000 pesos sa kada sako agon tigayon sila nga makabawi. Ang drop in farm gate price is usually they say it's based on the market forces or whatever, no? So I've always said that if there really is an oversupply, the retail prices should have dropped also. How come it's not dropping? So only the people involved in the trading side can explain it. The only thing that we can do now is to assure the consumers of a stable supply, especially December. I've always been asked that. However, sa farmers, I think the farmer needs an assurance that based on the current numbers, there is no need to import. Bali, ang plano sa gobyerno is baklon directly sa farmer at a higher price, ibaligya sa consumer at a lower price. Okay. So, ang possibility, sir? We actually gusto ko ni siya matabo as soon as possible. Okay. Ang ipit lang ta sa iban nga agencies involved. Sa number 2, mga jeepney operators nga ginkasuhan sang carnapping naghinyo sang bulig sang LGU. Mga modernized jeepney operators nga ginpasakaan sang kaso nga 38 counts of carnapping naghinyo sang bulig sa syudad. Nagahilapit na Disyembre 31 nga deadline para sa expiration sa gin-issue nga provisional authority para sa pagbiyahe sa mga traditional jeepney operators. Gani pila sa katapos ang grupo sang traditional jeepney operators ang naghinyo sang bulig sang konseho sang syudad angot sa ila sitwasyon. Upod man sa nagpabutyag sang sentimiento sa session sang konseho ang operator sang modernized jeepney nga si Philip Burata matapos isa siya sa apat nga ginpasakaan sang kaso nga 38 counts of carnapping sang Choret Corporation. Naghinyo si Burata sa konseho nga kuntani mausisa ang mga pagsulundan sa pag-consolidate sang ila prangkisa para sa pagtukod sang corporation para sa modernization program. Ang management sang Choret Corporation ang nag-akusar sa ila bangod sa ang kapaslawan nga magbayad sa pag-operate sa modernized jeepney. Pero ginsiling ni Burata nga halin sa October 2022 hasta September 2023, naglabot na sa 8 million pesos ang ila na bayad sa korporasyon. Magapatawag naman sa public hearing ang komitiba sa konseho agud nga matun-an ang panawagan sa transport group. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Pamuno sa bitaw na patag nga wala sila sa may pinilian sa pagpatuman sang towing kag clamping ordinance. Kani ginapatuman ini nila bisan sagwa sang Hall of Justice samtang nagahinyo pa sang exemption ang mga abogado sa konseho. May report si Nico Delfin. Sa sesyon sang Konseho sa Bacolod naduso ang proposed ordinance nga maghatag sang pahanugot sa mga lawyers kag Court in Hall of Justice nga makaparking sa Gatuslao Street. Suno kay Councilor Renesito Novero, masami nagakaapektuhan ang court proceedings sa Lebina kung wala sang maparkingan nga lugar ang mga abogado. Amo nga naghinyo sila nga makapark sa kilid sang dalan halin sa intersection sang South Capitol Road kag Gatuslao Street hasta na sa dalan antes sang 888 Chinatown Square. If you would know, me included, and maybe Attorney Gutierrez, our SP Secretary included at the same time,
we are victims of lack of parking spaces. In effect, clients are victimized. In effect, the administration of justice are delayed, Your Honor. So if you would note, second issue raised by the Honorable Member Floor is that this seems to be an exclusive privilege for lawyer, not necessarily Your Honors. Because when lawyers park there, it is not for their own personal necessities, it is for the necessities of their respective clients. These are private citizens. Pero para sa pila ka mga katapos ang konseho, dapat anay ini nga matun-an ilabi na nga may ginapatuman nga towing and clumping ordinance. Suno kay Councilor Alvictor Espino nga pamuno sang Committee on Transportation and Traffic, may natalana man nga experimental traffic rerouting sa Gatoslaw Street nga isa sa maapektuhan kung matigayon ang 5 ka mga dugang nga route extension. In my interpretation, Mr. Chair, we are committing an act of class legislation to favor one group, Mr. Chair, over the others. There is a clamor also adjacent to the Hall of Justice with regards to also pertaining to their customers, so to speak, Mr. Chair. Gani samtang pending ang resolution, ginpasalig man ni Bacolod Traffic Authority Office Head Patrick Lacson ang pagpatuman sang towing kag clumping operation sa among nga area. Patag ni Lacson, wala sila sang may ginapili sa pagpatuman sang ordinansa. Pero hindi man malipod nga nagahatag sila sang konsiderasyon, ilabi na sa mga yara sa emerhensya. Wala gila pinalian ni ko. In fact, I have been questioned about that. So, may kompleto man kami sa data, may mga pictures. No? Sa records ang bitaw, nagalabot sa kapin 110,000 ka mga salakyan ang nagabiyahe sa Bacolod kada adlaw. Pero masobra lang sa 7,000 ang available nga parking space sa syudad. I-implement kinadayang towing. Kung may double park, kung may illegal park, kaya hindi na pwede. Parang kung regular, kung consistent kami, so I think it's a gray area on our part because we lack the third party towing services. Duma pa lang ilang tow truck or tatlo. Karon nga nagahilapit na ang Paskwa, magatala na man sang dugang nga traffic personnel ang bitaw, malapit sa mga malls, agud mapahagan-hagan ang pag-uot sa mga salakyan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, may moderno nga mga traffic lights nga gin-install sa Bacolod City. May push button para sa mga pedestrian. Kag ma-detect sang radar sini kung bala madamo pa o kung wala nasang salakyan sa dalan. May report si Romeo Subaldo. Sa may area sa Takuling Road kag sa Kapitolyo Provincial sa Bacolod una nga ginpang-install ang mga modern nga traffic lights. Nagtrending sa social media ang ini nga mga traffic lights kay man may push button para sa pedestrian. Tumukon mo ang ini nga button kung uyag mo nga magtabok. Sunod sa kay officer in charge sa City Engineer's Office nga si Engineer Loben Ceballos, hindi man galayon nga ipastop ang lakat sa traffic kung may magtumok sa button. Segundos ang walaton sa pedestrian kag pwede na siya makatabok. Pindot ya, pila pa na ka seconds kag mag-change. Hindi nga siling pagpindot ya, ma-stop gulpi ang traffic para makatabo kay karon. Kung ang pangana siya, pinduton karon hindi na nakalakat ang traffic. So pila na isa ka second. Isa pagid sa mga bagong features sa sining nga traffic light amo nga sarang sini ma-detect sang radar sa traffic light kung wala na sa salakyan nga matabok sa isa ka kalye. Ma-detect niya man kung madamo pa sa mga salakyan nga magatabok sa dalan. Hindi pareho sa traffic light sa karon nga nakaprogram na ang timer sang kada traffic light. Makita sang radar, may detect ya kung pila da ka vehicles ang queue. So automatic mabala niya kung pila ang time. Siya ang ga-determine na sang time kung ano ka lalawig kada yan. Kung damang vehicles sa mga priority. Depende, may program na siya. Okay. So naka-input na datanan. So all of this ma-detect ya sa detection niya is through radar. Wala pa ini nag-ooperate kay wala pa ma-turn over sa syudad. Nagakinahanglan pa ini nga matakdan sa supply sa kuryente. Sunod pa kay Ceballos, gikan sa Belgium ang ini nga mga traffic lights kag ini ang klase sang traffic lights nga ginagamit sa Estados Unidos.
May mga nagakwestiyon naman ng mga netizens kung bala mangin epektibo ini sa Bacolod kay man may mga wala gani nagagamit sa pedestrian lane sa pagtabok, may mga salakyan nga nagapondo mismo sa pedestrian lane kag may mga wala nakahibalo nga ang ginatawag nga pedestrian tawo gali. Pero sunod sa Kasibalyos, sa panugod kinahanglan anay nga i-assist ang mga pedestrian para mahangpan nila kung paano ini gamiton. May anong pagid ka mga areas nga butangan man sa sini nga klase sang traffic light sa Bacolod City. Barbara, sa social media na mo sa nagadebate kung bala amin ikuno kay bago sa Bacolod, iban mga bal hindi gani matuman ang simple na traffic rules bago pa na, pero let's see. Kag dapat man ming ako yaha, regardless kung ano naging butang, ang disiplina should start also from issue. Correct, sa kada tawo ginaya. Kaga mo itong mga balita sa Negros Subungan Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.